Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Banat, Bulig. Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag city hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon! Rex Cantong, kinkilang bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mayong udto, Pilipinas! Aksyon, balita, banat, bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Lunes, ika-20 na kita sa bulan sang Disyembre tuig 2021. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? Ang iban nga mga areas wala pa sang power as of this broadcast time, no? Subo-subo maning balita kay may mga hindi pa actually gid mapiho sa mga electric cooperatives ta kung saan mag-resume ang power sa na south nga bahin, even sa norte nga bahin kag central nga bahin sang probinsya, bangod nga sige pa ang pagkayo nila sa mga linya nga ginwasak ni Bagyo Odeth. Mga kaaksyon, ay, perte. Sige. Ti ang malabutan talang ang focus karon sang tanan nga hinsya sang gobyerno ang didto sa south portion sa aton sining probinsya, partikularmente ang halin sa Kabangkalan, Ilog, Kawayan kag Sipalay area. Mga kaaksyon, Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. kutob sa mga nagamonitor sa sininga udto diri sa aton sininga pangalagad, welcome diri sa inyo sininga palatuntunan sa Aksyon BBB. Inopdanay kita tubdob sa dakna launay media sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sininga mga aksyon reporters. Mga kaaksyon, Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo!
Radyo. Kamusta nga to sining nga mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod? May mga areas pa kita diri sa syudad nga wala pa sa gyapon makaon ang power nila sini bangod man sang linya nga masyado ka budlay pagkaginatinguan sang Sereco nga mabalik mga kaaksyon, no? Welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa mga nagmonitor via Facebook Live kag sa mga monitoring set mayo lang pagpamati mga kaaksyon, no? Sa mga kapurukan kag kabarangayan kalakip man sa mga banwa kag syudad diri sa probinsya sang Negros Occidental kag Oriental side. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan kag kalakip man sa area sang Guimaras, probinsya sang Iloilo kag syudad sang Iloilo sa Capiz, Aklan ni Antique. Nagapangamusta kami sa inyo mga kaaksyon namon sa kanginan. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa kinandan ako ang inyo sining kaaksyon sa kanginan Aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad? Unahon naton sa balita sa Kapitolyo Provincial, balita ni Aksyon Marlon Hinovia. Kahalitan sang Bagyo Odeth kag balor sang kinahanglanon sang mga napiktuhan sa Negros Occidental nagdangat sa 5.9 bilyones pesos state of calamity sa probinsya ginrekomendar. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Aksyon Art Tayupon clearing operations sang City Disaster Risk Reduction and Management Office sa nagkalatumbang nga mga kahoy nagapadayon assessment kag evaluation sa nagkalain-lain or nagkalaguba nga mga puluyan nagapadayon man. Samtang sa BCPO naman nga balita ni Aksyon Eric Magbanwa, BCPO plano nga magabulig sa mga biktima sang Bagyo Odeth sa Southern Negros. Samtang sa Nukpo naman nga balita, temporaryo anay si Aksyon Eden Naboso kayon special assignment si Aksyon Brian Morden sa South nga bahin sang probinsya. Sa Nukpong balita, 82 ka mga pulis bulig sa syudad sang Kabangkalan. Sa patrol nga balita, mga kaaksyon, transmission line sang NGCP nga nagasupply sa Nosico ginpakamayo pa samtang o kung ginakayo pa samtang transmission line sa Nosico kag Seneco 100% na nga nakayo mga kaaksyon. At least bisan paano amat-amat lang nga maka-energize makapasuga kita sa mga madulom nga mga areas kay amo maning importante sa tanan mo. Especially kung kagabihon bla maro init ang tiyempo plus man ang lamokon kaysa gasandalyas pero tiway kita mahimo kung hindi pa mabalik ang kuryente. Pero ginatingwa na sa mga electric cooperatives nga mabalik gilayon. Una sa tamang balita. Una sa tamang serbisyo. Samtang sa balita naman sa syudad sang Escalante, gabalita ni Aksyon Roger Gotib, 52 anyos nga laki, ginsulod sa ila puluyan sang armado nga mga persona kaginluthang patay. Samtang sa balita naman sa kay Aksyon Nelson Patinio sa Calatrava, unang distrito sang probinsya, panibago nga biktima sang pagpanglutang na sapuan sa banwa sang Tuboso. Sa balita naman sa ikatatlong distrito, igabalita ni Aksyon Arlo Ticar, sila ay PNP temprano pang nagpanagtag sang pamaskwa sa mga pumuluyo sang silay.
Samtang sa balita naman nasyonal, nagkalamatay bangod sa Bagyo Odette, nagdangat na sa 208 suno sa report sang kapulisan. Dr. Aksyon nagpaandam sa posibilidad nga paglaptas ang COVID-19 sa evacuation centers. 200 milyones nga elektriko fund pwede gamiton sa power repair suno kay Senator Win Gatchalian. Walo ka mga Pinoy nga biktima sang human trafficking sa Syria na buligan na nga makapauli suno sa DFA. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga detalye sa aton sunigin pang headlines, karon lang dugay-dugay, mahina ang kalaban. Sige sa mga kaaksyon ta, pag chibog na samtang raga pamati. Dari sa aton sining pangalagad and sa mga nag-likes kag nag-share sa aton sining program via Facebook Live sa Aksyon Radio Bacolod Aksyon BBB. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, daligin lang mga kaaksyon, yari ng resulta sa unang draw sang Small Town Lottery o kunis TL sa sining adlaw sang Lunes, December 20, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery draw. Resulta 8 kag 30, liwat 8 and 30. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ayos. Sige, daligi lang kay basahon tanayan na yun. Kag sa mga nag-likes, kag nag-share sa aton sining program, hindi gin magkalipat i-like lang kag i-share ang aton sining programa kay Alex Fuentes, may lang pamati. And Carlo Pamamata, no? May lang pag-monitor Carlo kay Birds Tesoro, Georgia Gargasiran, Dante Baflor, sa kay Maldita ako, kay Ricky Fernandez, Janes Diaz Sohilia Hinaro, kay John Bordon, Aaron Hasildo, Valencia Kinet, sa kay Ninya Iloha Kasakiti, no? Bibot Pergamino Sabio, Belma Unggalon, Santi Rostico, kay Glenn Ilyarais Orsiana, Cindy Aros Isparas, kay Fernie Espanyola, Gina Macapasientos, then kay Humalumina, may lang pamati, no? Kay Ninya Iluha Kasakite, kay Belma Unggalon, may lang pamati, Glenn Arnaiz Eliarais Orsiana, may lang pamati man. Jenmar Tagle, may lang pamati. Then si Birds Tesoro, ara naman, kag Ricky Fernandez, Dante Baflor, Janiso Elia Hinaro, may lang monitor. Valencia Kinet, kay daligid lang Cindy Aros Isparas, Fernie Espanyola, Lito Lopez, kag Richelle Barito Banyas. Ang iban sini way pagidman ko ni, way pagidman power. Ang iban sini tiga pa-charge sa malayo-layo nga lugar, no? Kay Jenmar Tagle, sa pamilya Tagle, sa Palaka Valladolid, from Jenmar Tagle, may lang pamati, no? Pamilya Tagle, kay Carlo Pamamata, thanks Rex. Salamat gid Carlo. Okay, si Madam Georgia Gargasirana, ara sa Singkang Airport, no? Ga-monitor. Kay Maldita ako, silingya, hello po, Action Rex, live watching here in the Hong Kong. Kamusta na po bang kababayan ko na apektuhan ng Typhoon Odette, lalo na sa barangay ko sa barangay Magbalyo, Kabangkalan. Dami na pinsala talaga at may 3 buhay pa
ang kinuha ng typhoon o death gani man. Salamat gid Maldita ko and Valencia Kinet, John Borbon. Ang hinubaan daw ay masyado way gito patay nga na record based sa report ni paring Eric Tenerife kay na. Pero sa mga kabalayan damong nahalitan man no? Sa banwa sang hinubaan. Gina Macapas Sintos sa Barangay 29, salamat gid. Humalumina, Leonila Tarosan, okay, may lang pamati sa inyo dira, no? Ayos, sige, daligi lang mga kaaksyon na standbyan ay matagtapila ka mga commercial sa mga mensahe ninyo ipangplastar lang da kay tirahon ta ina dugay-dugay mga kaaksyon. Ang Pasko isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sa sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Pagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod na pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani, sa sini nga Pasko, wala sing maulihi, wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Pasko. Ululupod kita sa paghigugma. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Pasko, kag ang inyo pagsaulog sang bag-o nga tuig mapuno sang iya nga grasya. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Pasko, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Pasko sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgone, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati ginagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga wala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang Mang continuous rain ang isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong.
Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sa Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, Bulig. Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa atong sining pangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:04 ng aton oras, no? Karon lang dugay-dugay may winner kita sa atong sining sa pamaskwa sang ERB. Karon lang dugay-dugay, no? Mahinang kalaban eh. Oy sa mga kaaksyon ta life extension coffee mix sanay kita, no? Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod, ang Mang continuous rin ang nag-isang ka factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makaprepara. Ni Aksyon Eden Aboso sa patrol transmission line sang NGCP nga supply bla sa Noseco sa southern part ginakayo samtang transmission line naman sang Noseco kag Seneco, Noneco kag Seneco 100% na nga nakayo, no? Matamat na subong. Hibalaon tabing report ni Aksyon Eden Aboso. Yaring balita ni Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Action Rex pa dahil sa Japon, ginakaayo sa National Grid Corporation of the Philippines ang mga kalaguba nila nga linya bangod sa Bagyo Odette, ilabi na sa sur nga bahin sang probinsya. Sila kay Michelle Vicera, Public Information Officer ng NGCP, 100% na nga nakaayo ang transmitter line nga nagasupply sang kuryente sa Central Negros Electric Cooperative kag Northern Negros Electric Cooperative. Apang apektado sa gihapon ang transmission line padulong sa substation sa idalom naman sang Negros Occidental Electric Cooperative. Ilabi na sa syudad sang Kabankalan, Sipalay, Kawayan, kag nag-aapekto man sa mga transmission lines sa Negros Oriental. Palayag ni Vicera, wala pa sila makahibalo kung saan o makaayo ang kanan nila nga linya agad mabalik na ang supply sang kuryente. Nagpatag man si Vicera nga sa pihat nakaayo na ang ila transmission line nga nagaserbe sa Noneco kag Seneco. Mayara sa gihapon wala sang kuryente, mangod posible ang problema yara naman sa mga electric cooperatives. Ilabi na nga madamo sang na-record na poste nga nagkalatumba. Abali ang Noseco, Aksyon Eden, way pagidya? Wala pagid Action Rex, kag wala pa sila nakapiho kung saan o gini makabalik. Kay ang iban, although 24 hours nga nagatrabaho, may mga assessment pa sila nga ginapatigayon. Pero ang, I think daw mabulig, balang iliko 3 daw amo na ang Iloilo Electric Company Blackson Eden. Anong indikasyon man? Wala si Ma'am Michelle nakamuno Action Rex. Pero ti sa Ilaya, nagmuno lang siya nga from ang diriman sa atin. Mga electric cooperative guro. Pero ang NGCP, ambot kung may mga puwersa man silang magabuliga? Sa Ilay Action Rex, mga tinawo nila kompleto, gid. Sufficient. Galing kay
hindi nila madali-dali gid bala tungod sa kadamo man sang linya nga nagkalaguba sa ilang transmission line nila sa Rex. Kaya mo nang bulubudlay ko, no? Kaya hindi man madali-dali nga pag-identify sang amo na nga poste, konektado na siya sa amo ni, konektado na siya sa amo na. Kay damo pa sang proseso man Aksyon Rex nga ginapatigayon. That's why step by step kaya ginasiguro ginila nga makaayo ni tanan. Pamatiyan na ton si Ma'am Michelle Vicera. Ongoing man ang restoration. So, may mga team sugbo nga check no sang aton ang nagaobra sa mga restoration works pag may ara man sin nga naga-assess pag ikibasin may further damage bala. So, amo na siya. Sa subong no, hindi pagig kami makahatag no timeline kung saan ugit. Pero kinatingwaan na natin na ma-restore ang transmission line as soon as possible. Aksyon Rex, testingan pa man nga malambot si Engineer Federico Gekilanya nga amo ni sang OIC sang Noseco o galing daw... Sino to? Si Engineer Federico Gekilanya. Busy lang niya? Oo, siya ning OIC sa Noseco, nag-try sa pagkigangot, ganun daw wala pagit Aksyon Rex sa bus para may maluan taman bala kung anong problema. Gani, kagati ang sitwasyon dito sa Noseco, but kung may nagsiga na nga portion na? Do, wala. From Kabangkalan to si Hinubaan bla? Oo, sa given Aksyon Rex, nagguba pang transmission line sang NGCP nga mong ga-supply sang power sa cooperative, tito medyo bulubudlay. Bulubudlay gid sila to? Oo, pero diri naman niya sa Noneco, Aksyon Rex, unattended si Sir Pondevilla. That's why wala kita katawag. Pero diri naman niya sa Seneco, 73% na Aksyon Rex. Pila ka porsyento? 73. 73 na. Seneco, include na dang sila'y Talisay, no? Yes, correct. That's Bacolod. Bago? Bacolod, Talisay, Silay, Murcia, kag Salvador Benedicto. Okay. 73% naman sa record kay Mayara daan sang na-record sila nga 270 sa mga poste ang nagkalatumba. Ang Noneco, actually may suga ng pila ka portions ang Noneco covered ini sa EB Magalona down to San Carlos City. Amo ni sang Noneco mo. Which is ang manager dira, amo man ang OIC sang Seneco, di ba? Hindi na sa Rex. Hindi si na? Sir Pondevilla sa Noneco, sa Seneco subong si Engineer Jose Tanyongon. Tanyongon? Yes, Na amo na sa Okay. Rex. Pero amo tong gin-clear ni Ma'am Vicera nga 100% lagi ang transmission line nila sa Noseco, I mean sa Seneco kag sa Noneco okay na. Galing kay ara naman ang problema sa mga poste naman sang cooperative. So that's why bisan 100% nga kay unang transmission line sang NCCP kuryente ginahabol sa Seneco kag sa Noneco galing kay sila naman di ang may guba. Di may ara gyapon some parts nga wala sa gyapon sang kuryente. Balitalin sa patrol ang ka-aksyon niyo, aksyon iginabo sa mga ka-aksyon, hinto man sa Pinas, labuton ka sa ngamon balita, kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita na sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon, Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon na Eden Abuso, balita gikan sa patrol. Si Aksyon Alvin Graba may patigayon lang importanteng hilikoton mga kaaksyon. Sige, salamat gid Aksyon Eden Abuso. Life Extension Super Fiber anay kita, no? May connection sa mahigko nga kulon, ang mahigko nga Do not just throw away questions and statements. Kasbarang aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ
Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Katuantang balita ni Aksyon Art Tayhupon Bacolod City Government Center. Si Aksyon Del may importante man hilikoton ng hilikoton subong adlaw Si Aksyon Art Tayhupon lang aton sininga terahon sa Bacolod City Government Center. Clearing operation siya ho sang City Disaster Risk Reduction and Management Office sa nagkalatumba nga mga kahoy nagapadayon pa. Way pagid makakuano, way pagid ka pero daw jutay na gidman lang siguro. May pila ka mga areas pa nga wala masigaan, especially diri sa south, sa north mayara pa nga portion sang syudad because ang mga kahoy nga nagkalatumba, the assessment kag evaluation sa mga nagkalatumba o nagkalaguba nga mga puluyan nagapadayon man. Yaring countdown sa report ni Aksyon Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. Aksyon Art. Aksyon Art? Ara na. Oh. Amo na nga nag-umpisa ng grabe nga pagtagiti sa init ang communication sa cellphone. Aksyon Lex, hindi gid mapuslan. Subong, hindi gid ya makontak, hindi ka maka-call, hindi ka man maka-receive. Pero siningi sa Diyo Marie di Buenas ka nga naka-contact pa sa akon karngaga. Kay Kwan gid, no, nakahina gid ang net. Balabis Alin pa na kagabi Gani. Ang problema, ba't ko may ngagaw na Aksyon Alberto kung masaylo, hindi man to siya ka-access sa sulod diliyo. Anyway, ang pinaka-latest sa mga Aksyon Rex, kaloyan na matamat na gid Manila ang pagpahawan sang mga kahoy nga nagkaratumba. In fact, amo na subong preparar ni si Jo Marie Vargas ang data kay sining hapon Aksyon Rex may meeting no ang local disaster risk reduction management council nga ginapamunuan ni Mayor Bing no kay siya ginapatawagin ni sila agod nga maghimo sang assessment kay isa diri nga iga-recommend ni Sir Jo Marie Vargas amo iya ang require sa mga tag-iya or private balag kag individuals na sila na lang no based sa inyong experience kay Bagyo Odette ang kada Bacolod nun na lang na may dalagko nga mga kahoy sa tupad sa ilang proyan ang tugyanan nga pang-trim sang kahoy nila kung mayara sa nga bagyo dahil siling nga timayo malatani nga mayara sa galipod handong ng imo balay galing kay kon ulawas abing nga tuman ka dalagko kag tuman ka tagas na nga pwede mangin subject sa pag-igo sa nga bagyo. Pero ang delikado naman ti kon magkalabungkal o kon magkarabanggi ang dalagko nga sana. Ang worst kati nagkaratumbagid. Amo na nga ang ginuna ni Aksyon Lex, agad nga ma-restore ang power. Atong mga kahoy, hindi lang sa national road kag sa mga dalanon sa malibot sa city, ang mga nagsalablay kang nagdamage sa linya sang kuryente amo ang ilang ginuna. Halin sa 7 ka mga gingamit na mga pangutod sang kahoy ang chainsaw, ang nabili na lang duha Aksyon Lex, no? Pero ang delivery sa bagong gin-order sa city, gina-expect niya nga tani maabot na buwas kadlaw. Pero jutay naman ang subunga. Siling nga ang dalagko nga kahoy nga sa recorded sang talakapan sang CDRR mo, maya isa ka gatos Aksyon Lex, kapuno sa dalagkong kahoy, ang ila sining nga tigayon na pagutod. Din ganin ang likod sang city disaster na? Ang ano? Dinadampi na? Ang city disaster sa likod dyan na? Din ano nga lugar na? Ang likod sa nila opisina? Oo. Ara sa Old City Hall, sa mga opisina mo. Ang nagkatumba mo ng mga kahoy da? Sa likod City Hall, sa NGC na ya. Sa likod do ba? Kung yung mga parking area na to, na dito pala nga sa likod sa NGC, ginsampulan na. Kaya mga nagtapalarking sila, kanto ni nagkaraguba, ano ni?
kag ti ang iban pagid nga mga lugar sa palibot sa city nga dalagko nga mga punuan sa mangga nga mo na siya ang pasiraman temporaryo sandalan bangod ka nagbalapag. Pisiling si Jo Marie Vargas, gina-expect nila nga within this week makumpleto na gina kay magliwas sa mga dalanon to mga mayor na mga iban nga mga balay nga ara na may magkahoy nga mga sagalan tigin ayaw man sila nga buligan kiti mga residente Aksyon Rex kapin pagid kon sa isa ka balay way man nga lalaki nga nag-istar bisan sagat ibudlayan sa magsaka tukag panapasti sila isa dyan mariway tanimo mabulig kami gihapon bisan exhausted katama ang mga tao ta kay aton ina pag-serbisyo sa ila. So karon sa hapon ang main part sa mga recommendation kag talakayon sa local disaster risk reduction and management council meeting ang pag-recommende ang libat nga pagpaghanda sa tanan ng mga barangay during emergencies and calamities kamoy na karon ang spearhead man ni Mayor Ping Leonard Dia. So para sa mga pulian nga inaginayatan karon sa head na si Ma'am or Dr. Pornan sige libot nila gyapon kay from Banago to Barangay Punta Rayta yung ginakatuan nila sini agad nga ma-assist yun kung mayara sang pila ang partially damaged kag totally destroyed nga mga pulian. Yariyan nga palayagon ni Sir Jo Marie Vargas. Mayara iban sa nang nag-report sa amon nga damage sa ilang mga balay. Pero verify pa namon sa barangay at kung mo ang amon lectionary sa una, mayara yan nag-report nga totally damage balay niya. Pero hindi yan tungod sa bagyo o ito pa dyan na damage. Iya balay nga yun. Kung managin pa gubain naman para maka-abel sa dako-dako nga amount Hindi naman natin malikawan isang nag-amo giman na So verify ka naman na sa palibot, sa neighbor especially. Mas available Aksyon barang isa pagila ka voice clip yan party sa clearing operation ari sa Aksyon. Okay. Pito ka chenso, pito bilog, duwan oras mong trabaho mo. Ang mga untosing kuan mo sang tisipa sige pila kadlaw. So duwa na lang pero sige Japon nagpabakal ako to additional nga change bla. Pero iba niya surrender na ganyan makinaya way na gid. So anyway sige pag Japon may manuga abot makong bago. Hoping basi buwas ara na siya. Pero sa sampalayan ni Sir Jo Marie Vargas ang talaga pa naman yata ni Prasan City Agriculture subong man hapon masabit ang yung mga personal nga naglibot sa damages naman sa mga panalong kaysa sumag tugli maging provider man to sila na pila ka mga farmers sa ila sining supply tita iningin nga lang yung tungibang naggarapa so ang kompleto ng consolidation sila possibly sining nga hapon magadangat sa kaltapan ni atay Nepras sa Bacolod City Agriculture Office. Pila pagka-porsyento na ang clearing operations nila? Gamay naman lang, 10% na lang nabilin. Gamay na lang gali. Individual houses na lang, so next meaning sa balay-balay na may nag-bangging isa na nga, nagkakabit na sa puno. Ate, gamay lang kung magsanga, pero ang lain di kung puno, gid. Galing, correct. Kung sanga, okay lang na. Kay sanga man lang na, pwede mo man lang na ma-otrap mo, pero ang mga puno, blas ang kahoy, ang dalagko pa. Mulang lain ang mga punuan, gisang kahoy, nga natumba, pero layo mo sa balay, pero sa gabali, sa pagbulag sa isa ka residente. Correct So, tuwali na within this week matapos, kapin pa ko nag-abot ng bago niya na unit sa Chaliso nga gina-order sang city nga gamiton sang CDRRMO. Ang mga lights siya sa New Government Center, sige na siga? Away man problema ang lights Ate, sige kada gabi. Sige niya, sige. Ang diri sa kuan ay kumapamangkot sa plaza basi kay di may mga Ayun, plaza po yun, no? I-check ko karon sa ila ko nagasiliga Aksyon Rex ang sa Bacolod City Public Plaza. Sila po ka invite si Mayor may press conference sa City Hall takna alas 2 kay may isa man ka aspirant pakadto sila bata sang presidente malapay dira sa kay Mayor Ping Leonard Dia.
Balita gikan sa Bacolod City Hall, aksyon nagtayhupon mga ka-aksyon din kaman sa Pinas. Laputin ka sa amon balitang serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nasa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Gidaksyon R. Tayhupon, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:23 ang aton oras mga kaaksyon. May gina-check kita sa banwasang hinigaran. Ambot kung may power ang hinigaran. Angot sa sining insidente naman, no? Gina-check pa nato, no? Karon lang dugay-dugay, base may ngagaw ni Aksyon na Eden Abuso, plus ining nga may sunog pa sa syudad sang Kabangkalanhaw. Di ta maintindihan nga may kalayo pa. Basi nagro-tigang-tigang ni sa may Georgia Village, Gregoria Village sa Barangay 3 sa syudad sang Kabangkalan. May kalayo pa. Ay nano ining sitwasyon man. Ambot kung paano nasunog ni basi kung nagdabok blas lang kay wala man kuryente sa area Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga kaaksyon pwede ba lang maghubi na may dadidad na? Pwede gid. No? Kinanglan lang mag-detail. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sa work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sa work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet. Ang balita ni Aksyon na Marlon Hinavia sa Kapitolyo Provincial, kalitan sang bagyo Odeth kag balor sang kinanglanon sang mga napiktuhan sa Negros Occidental nagdangat sa 5.9 bilyones pesos. State of calamity sa probinsya ginrekomendar. Yaring kauntan sa report ni Aksyon na Marlon Hinavia sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Aksyon Rex sa mga aga natapos ang pagsinapol ngayon patikayon ni Governor Bulig sa may Provincial Capitol Building. May katanang sa sining plano nga pag-deklarar sa state of calamity sa Bogos na Negros Occidental. Bali ang Provincial Disaster Risk Management Council na nag-serbita mo sa Governor Bulig nagpasar sa resolusyon nga nagka-rekomendar ay padalom sa state of calamity ang Bogos na probinsya. So, ang ining resolusyon i-sumiter sa Sangguniang Padalawigan ang kalakayon ni sa sesyon was nadlaw for approval sa Sangguniang Padalawigan. Okay, magkakunin nga kung gata ang surex na laban-laban na aprobahan na marami. Ang ipresentar nga datos kung kahalikan sa pag-iunin ang paghambalan sa property, sa infrastruktura, sa katapatan, sa pagamitan, para sumerik sa 5.7 billion pesos. Ang 5.7 billion pesos, at ang valor sa kinahanglanon subong sa mga apektado ng tao
sa bayan sa Aksyon, yara sa 13.4 million pesos. Sa food and nutrition, yara sa 327 million pesos. So kung idugang tani sa 5.7 billion pesos, matupa sa Aksyon Rec sa 5.9 billion pesos, lapit-lapit sa 6 billion pesos. Una-una naton sa bahin sang kahalitan sa agrikultura, amo Aksyon Rec ang pinakadako. Kay nakita sa ban nga halos daran nga mga pananog, daragpo man, kung gagbay Aksyon Rec, ang kalabanan hapay gid, no? Agrikultura 4.4 billion pesos ang kahalitan. Sa kasapatan kag livestock 438 billion ka pesos. Sa mga bunutuan, ini mga school buildings Aksyon Rec 268 million pesos. Ang puloyan, no? Ang mga baloy, ang partially damaged 212 million pesos. Ang totally destroyed 23 billion pesos ang floor. Ang sa seaports, ang kilid sa Maybayon, 12 million pesos. Ano ni initial lang ni nga report nila, no? Kung amo na yung kabilugan Aksomar? Initial pala sa Rex na kay... posible may dugang pa rin. Oo, kay ara gyapon sa mo kaya pa na sa Rex kabaranggayan. Gaway pa makasubmit sang malor sa kahalitan. Initial pala may as of this morning. Daw nga datos. Dari kita sa subo na balita kay nagkakapatay gid, no? Initial pa man Aksyon Rex day. Ang pictures nagapakita na 33 ang mga nagkalamatay, may 14 ang missing pa tugtog suwong. 33 ang confirm na recovered na ng bangkay nila, no? 33. Correct, Aksyon Rex. Ang 14 amo siyang missing, padayon pang ginapangita subong sang mga rescue kag pamilya sini. Yes. Pero ining sa Aksyon Rex, kung basihan ang nakala sa police station, 22 ang nagkalamatay. Botselingon, kung sa PNP. Kung sa PNP nga record. Botselingon nga mayara sang pataya, naway niya na record. Way pa siguro kay te base kung either may problemang pamilya o nadulaan sang panimalay or something nga muna, way pa nila pa-record sa pulis, no? Correct. In short, o mga nagkanasamaran nga tawo, mga 36 ini kabilog. Ang displaced individual o silingon kanamuon sa mga tao kada isa displaced o kung ang isang employan 181,110 so was ngadlaw laban-laban maprobahan ng sinitan sa ang panlalawigan Aksyon Rex. Ando ka pag-isdeng statement ni Governor Aksyon kay on the background, magod ka on the background today, kaya rito sa isang ka lugar dari sa Negros Occidental, mag-amat nga mga telefon dari mga provincial official sa Aksyon Rex. Ang panapon sang color sa ginapanapon makita po pula ka green. Abot mo na naguro na. Pula ka green. Kaya may ginapaabot nga mga bisita dari sa Negros Occidental nga official sa gobyerno. Okay. Sorry, ano sa? Okay, Aksyon Rex, sa muna sa, no? I-update na lang dugal-dugal. Ato sa mga ka-aksyon sa siling ginapaabot na official sa gobyerno dari sa Negros Occidental. Ang ka-aksyon nagdikan sa Kapitolyo Provincial, Aksyon na Marlon Ganuboya. Ang ka-aksyon dito sa Pinas, laboton ka sa Awon Balita ka Serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Wala sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:33 ang aton oras, 12:33 na mga kaaksyon. Salamat gid Aksyon na Marlon Hinovia. Mga inisyal pa lang yadtong reports gikan sa probinsya, dako-dako no kagadamo gid sang damage. Way gid ta pang ngadtuan. Inisyal pa lang to. Way pa to sululod ang iban pang mga reports, mga kaaksyon. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Sige, daligid lang mga kaaksyon na sanbayan ay sa aton sining mga kaaksyon sa sining udto. Daligid lang ha kay matira tanay, no? Para sigurado bla mga kaaksyon, no? Aryo, may TC, kulang balang imo sining lawas ang vitamin C, kinanglan ta mag... Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kagkrisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa kinanglan kamuhaw sandlat Ang palamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga matigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain nga lang. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alam niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. aton sining hilikoton sa sining udto, mga kaaksyon. Standby! Sa Pamaskwa sa ARB. Temprano nga pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Salamat din sa Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! Ayos! Yari na kita sa aton sining mamaskwata na itag 500 pesos. So, pizza 20 ro timing gini, no? 500 pesos sa aton sining winner sang sa pamaskwa sang ERB. Minano kuno nga bagyuhan ay kung makasabat ka man lang sa pamangkot, okay gina. Ha? Ano ninda sa? Hindi sa gusto sang 500? Bata ya? Ate, okay lang kung bata ya.
Basta, kabalo siya, kagapamati siya sa Aksyon Radio. Dali lang. Kay naninda pa kuno. Dutig pala niya naman taga Purok Sigay. Pero talisay niya, no? Nga sigay, hindi niya sa Bakulo. Naninda pang ato sila nga winner. Ting bata ya lang. Mamangkot kung okay sa iya. But kung okay ni. Kay 500 pesos sa pamaskwa sang ERB, mga kaaksyon, no? Hindi na ta magpanugay pa, kay parang bisan paano, managtagta 500 pesos. So, ari na saho. Hello, mayong udto, mayong hapon. Mayong hapon. Sir, mayong hapon. Boss, nanay mo naninda? Oo, sir. Ba? Ikaw na lang, anay, akon nga, kwano na? Sino ganing ala, nanay mo? Ninita, Ninita, Ninita Osira. Ninita Osira, 68 years old na nis mama mo, nay? Oo, sir. Sino ganing alam tayo aliyog? Si Bunbun Berbo. Bourbon? Berbo. Cuervo? Oo. Cuervo. Pila edad mo yabon? Nang 28. Taga Zone 3? Barangay Katabla, no? Purok Sigay, mo ni Purok Sigay sa Talisay? Ate, sige. Mamangkot lang ko ang standard extra na Mondre, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaw, be? Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Bado reporter ka man ba? Sige. Congratulations in behalf ni nanay mo, ikaw lang winner, tanay. 500 pesos, pabuto nyo lang da sa pera, padala lang namon ang 500 pesos, tapos i-claim ninyo kung makabato na kamudayon sang text nila. Thank you, Ginoy. Sige, sir. Salamat, Gidbon. Thank you, Gid. Sa Pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo Number 1. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos sa mutong winner ta from Katabla Zone 3, Talisay City, Negros Occidental. No? Congratulations. Daligid lang mga kaaksyon na standbayan ay matagta pila ka mga commercial sa balikan ko lang kamo sa dirigid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Samtong Plus Herbal Soap, magkahatag alibyo sa katol-katol. Ayos. Sige, mayo lang ang pagpamati kay Margie Flora, no? From Kawayan. But kung si Margie Flora, may power na das Kawayan, Margie. Ara si Margie, online siya, basi naki-charge, no? Madam Margie Flora, Tomas Bronyola, Mary Jane Saludares, at Tia Kim Eriman, Josephine Celeste Taiko, may lang pagpamati kag Sherlins Arnaiz, and sa kay Jamel Florendo, may lang pag-monitor kay Dino Alik. Salamat gid sir sa imo sining information. Salamat gid sir. Dino Alik, no? Problema gini na kuryente sinigarane, no? Rochelle Folincio Susana from Barangay Pandanon DSB. Salamat gid. Elvera Hilogo from Charito Heights, Bacolod. Naisel Fabol, watching here at Manukan Country. Okay. Salamat gid Naisel Fabol, no? And Barriuga Ray sa Barangay Pandanon DSB. Rexes Narciso Daguob, may lang pagpamati dra sa Imos, Cavite. Ginapasalamatan ko lang Aksyon Rex sa ang nagbulig assist sa ila ni nanay sa medalya. Si Palay, bisan gubaamon balay, basta safe lang tanan. Gani man. Mugi nang pinakimportante. Importante, safe lang tanan. Ang balaya matindog lang na matamat. Nung tanaabi kay kalamidad din no? Thank you, Gid Rexes Narciso Dagoob. Kagawa Dimbong Jocampo sa Maao. Salamat, Gid. Sinaysel Fabol, tamyaw lang sa pamilya ko sa Karulan, Kabangkalan. Kamusta na kamuda pa? Karulan, Kabangkalan daw dining area man sa Kabangkalan, no? Anyway, sige. Alan Canete Rihon,
Pigaw performance ka sini. Kunaw, compare Yolanda time. Sige, Alan. Rihon, no? Ayos, Carlo Pamamata. Okay, nabasa ta na ni Kina. Salamat gida. And Gian Resisio, may lang pamati sa imo dira, no? Thank you gida. Okay, sige, dalig lang mga kaaksyon na standbayan ay matagta pila ka mga commercials, balikan ko lang sa dirigid lamang madugay. Ang Pasko isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Pagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod na pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani, sa sini nga Pasko, wala sing maulihi, wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Pasko. Ululupod kita sa paghigugma. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Pasko, kagang inyo pagsaulog sang bag-o nga tuig mapuno sang iya nga grasya. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Pasko, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Pasko sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022.
Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kujik, Shield Bath Soap, Charm Fabgo, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga traffic para traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion.
sa sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga gala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya
sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Aksyon Balita, Banat, Bulig. Aksyon Rex Cantong, kinikilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, balakasan at showbiz. Lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Balik kita diri sa aton sining pangalagad kay Vida Abaw, may lang pamati Vida Abaw, Melvin Finiafil, may lang monitor kay Diding Alojamento, may lang pamati, no? Kadtuan tanang balita ni Aksyon Eden Abuso, nokpo kita, no? Ini may kang tanan sa 82 ka mga PNP personnel gin-augment sa syudad sang Kabangkalan. Plus kung may update kita sining isa ka balita dira sa Surman nga bahin sang probinsya, nagtiruhay man ang report, isang patay, isang pinason daw, 50-50 pa ang kaintangan sining isa ka persona. Yaring countdown sa report ni Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Action Rex gin-deploy ang 82 ka pulis gikan sa Negros Occidental Police Provincial Office kag ginaugment sa syudad ng Kabangkalan subong nga adlaw. Pero ginagpo spokesperson Lieutenant Abigail Donasco, ang 82 ka personnel ang gikan sa nagkalain-lain nga police station sa probinsya. Dugang pa sa 82, 32 diring gin-designar sa Civil Disturbance Management personnel, samtang ang 50 naman ang mag-assist sa search and rescue operations ng Kabangkalan PNP. Wala labot sang personnel, 5 ka patrol cars kag isa ka PNP truck ang ginpadala agud magbulig. Ginpasiguro naman ni Colonel Romy Falque ang mga Kabangkalanan sa ibang areas nga apektado na magabulig sila kag imuon ng tanan para mapasiguro ang seguridad sa kahimon. Abigail Donasco. As of this moment that we're speaking po, no, meron kaming 82 na personnel, no, from different parts of Negros Occidental ang i-augment doon sa Kabangkalan City for security purposes, for search and rescue, and for civil disturbance management as well. Anything that they can be of help doon sa Kabangkalan City is gagamitin po sila para doon. Dili sila linya unit, ma'am. So, ang ano po natin, Ma'am Eden, no, is they are from Negros Occidental pa din. Negros Occidental PNP. Sabang Action Rex, dito naman sa syudad o kung Banwa sang hinigaran actually do hindi kita pa kontak kay Sir Barilla kay Bilis man sa ato mo connection dito wala pag ito yung kuryente kagadula-dula ang signal sa ilang lugar pero sa spot report na nabasod sa ang patay kag tatlong pilason matapos ang shooting. Pilang patay? Isang patay, tatlong pilason. Tatlo ang pilason? Correct, Action Rex. Kay isa lang ding na kuwan sa kondio? Tatlo Action Rex sa shooting kag hacking incident na nagluntad sa December 18 alas 8:30 sa gabi sa Pantalandaan, Barangay 1, Poblacion, Banwa sa Kinigarana. Sabado ni galing adlaw ni sang Sabado? Yes, oo, ulihi ang pagpasa man sa Oo, kay Kinigarana. timinsindihan man kay ting power nila to. Action Rex. Ang biktima kag ang napatay ang gikilala kay Mark Christian Salazar, 31 anyos, kag residente sang nasambit nga lugar. Ano Kilala to? naman, Mark Christian, ano to? Salazar. Salazar? Yes, correct. Amo na siyang biktima man, kag pilason din si Liza. Pila edad ni Mark Jan? 31 anyos. 31, tapos ang pilason niya? Si Liza Celis, 35 anyos. Sino to? Liza? Liza Celis. Siles? Yes, correct. Pila edad yan eh? 35. Okay. Oo. Kag ang
amo ning mga suspensado nga mag-upod nga sanday Babae Leroy. ni Lisa, no? Babae ni? Yes, Action Rex, babae. Oo. Ang pilason among mga suspetsado ang mag-upod nga sanday Leroy Espinosa kag Leonardo Espinosa. Ang natabo Action Rex ining si Mark Christian Salazar ang biktima. Medyo mahikuan sila, may inaway ni sila ni Leroy Espinosa. Pag sa utod sila nga si Leonardo Espinosa, medyo daw nakainuman. Hinali na lang gintiro ni Leroy Espinosa ining si Salazar igo sa nagkalain-lain nga bahin sa Yalawas kag naigo man ni si Celis sa tiyan. Kamo ni subong ang padayon nga ginabulong sa hospital. Si Bali, ang duwa, pilason man eh. Ang mag-utod ni. Yes, galing kay ginlabo ni sila yamo. Oo, ginlabo sila igo sa ila sa mga tsura. Yeah. Pero do medyo gamay-gamay lang meti si Espinosa subong, si Leroy Espinosa kag si Leonardo ara na kustodiya sa Hinigaran PNP samtang dead on arrival giniya si Mark Christian Salazar kay gintiro ni sila Action Rex mo. Gintiro ni si Salazar igo sa nagkalain-lain nga bahin sa Yalawas samtang sa tiyan naman naigo ining si Celis nga padayon karon ginabulong sa hospital. Kag di padayon man ang investigasyon sa ngatan siningang kapulisan pero natalana nga mga tubang sang kaso naman ining si ang mag-upod nga Espinosa. Kag ginapadalman pa sa ngatan sining kapulisan for sure kung ano ginamatuod nga rason sa nagluntad nga shooting kag hacking incident dito sa Banwasang Hinigaran. Balita aling sa Negros Occidental Police Provincial Office, Aksyon iginabot sa mga ka-aksyon, din ka man sa Pinas, labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gidaksyon na Eden Nabuso. Balita gikan sa Nokpo sa iluhantang BCPO na to, no? Ang team sang Bacolod City Police Office planong magabulig sa mga biktima sang bagyo o death sa Southern Negros. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Eric Magbanwa. Sa detalye sining balita, Aksyon Eric. Oh yes, Action Rex, sa may plano pa magpadala na lang kadaan, no? Padala sang? Sa Pascuato. Okay. Ayo di purma. Abi ko kung magpadala sang bulig. Yung bulig mo sa Quanto. Sa nabagyuhan, bro? Hindi, ang bulig iti okay na, wala question. Okay. Aran na eh. Ang aton niya, amon ang aton nga dapat ikuton ma, no? Okay, Lalo yak magpaskwa, mata-mata na, no? Anyway, may mga inadlaw pa man nga nabilin. May 5 pa kadlaw, no? 5 pa kadlaw, tipro kon 24, okay man na. Bisan hindi naman Bisan nasta pa sa 31, ah. Oo, may 3 kings pa gali, no? na? Pero napapagali ko temprano pag itya, no? Ayo di purma. Hindi, pero no, hanyo kay parang daw at least ma-feel na mo, no? Ang mga nagubanda balay, hindi lang ka mawag kasubo, Normal lang na, kag part na sang pangabuhi, tayo challenge na. Kag bisan way kita balay, importante magsinadya lang, Manti, Disyembre mo. Way kita balay, pero laigi ko may balay. Gani man. Bisan pigado lang kung may balay, kaya awan na sa pinaka... Kapin pa, Disyembre pangadaan. Disyembre pangadaan. Daw masubukin ng Disyembre sa taga-Chicks area. Ito sila gito yung tako-tako nga nalitan, Action Rex, no? Ang worst to kayo, bisan nilimnan tubig, ito ka ninit gito. Gani man, way pa tubig. Pag kamong iban, dito pagkabakal mineral water sa Bacolod, no? Grabe, no? Kagdalon to sa ilang lugar, Action Rex. Sa totoo lang, sold out subong ang mga generator nga ginabalikan sa Bacolod. Correct. Mga generator set subong ginakulang pa. Wala din subong sa Bacolod, sa Iloilo na subong gabakal, Action Rex. Kagkamahal man. Kaghalos na ran, ubos na generator set. Halin sa 16,000, dahil mo sa 30 plus. Nagsaka pa ng ilanat nila. Saka ilanat do. May mga negosante nga hindi makikitanan, Gani, O mga oportunista pala, Action Rex. Pati pagkaling kailangan sa tao, tuduan na nila pasaka. Mo. Ang mga emergency lights, subong hindi kita subong sa mga mall, Action Rex. Emergency lights? Ay na, ubos na tanan. Emergency,
emergency light ubos. Kay kahapon naglibot ko to tani mo bakal ko emergency light. Oo. Sige sir, sold out nga mo di emergency light ubos kita nan. Sus. Why kita ya ubos kita Aksyon siya. Emergency light generator set nga damo sa mga mall kita display. Pagkadto ko kapon niya ubos sa beti ko lang pato ka nga sulod nga sir. Mabakal ko tani niya no baklon mo nay. Sir niya generator set niya wala na ubos na. Tagi pa Aksyon sa Iloilo na lang kapamuli bakal to. Pero sang before sinang mga generator set para sa guaya ginapang display mo. Oo, kag damo ya Aksyon sa pakurot generator set bisahin ka lang. Oh. Subong ya wala ka na pangitaon generator set na sold out kita na But pila ka ano nang supplies ng generator set nga gamay-gamay para sa imo bla? Depende na sa imo Horsepower? Gamitan horsepower depende na. May ara nga generator set nga 1,500 megawatts na. Ang bilis ni Aksyon 15 mil to subong kilo. Pila? 15 mil. Pero gamay lang nga watts. 1,500 megawatts. Siguro madalas na guro na suga na lang na mga slow cellphone mo da. Pwede guro. Kahit 1,500 kung totalon mo lang kung ang suga mo, pero lang, okay mo lang na. Hindi ka na magamit sa mga refrigerator. Actually, kaya hakog na. Oo. Hindi na guro ka dalagit. May mga aircon ka sa balay mo. Hindi ka kayo magamit sa mo na kayo dali na ang problema, ang gasolina, pagid. Isa pa na, kayo doon ang gasolina sa buto ng saka man. Ay, doon, wala tayo sinisang karone. Iuunit yung mga mineral water sa buto ng silaka man nabili Aksyon. Kaya malo sila nga kinanarong ito sa Southern Negros mo. Hindi ka pinagusto mo sila pasaka. Kabili nila ka water na, ng ilim no, ng tubig bla. Ay, grabe. Pati mga refilling station sa buong di kapila sa mga bakal Aksyon. Ang kapila yan, hindi taga-Bacolod. Kundi taga-Sagwa sa Bacolod. Mga galunan lang nga blon so sa Bakaliban, wala unod. Tapos kinapasudlan nila ito doon sa Southern Negros. Okay, kung magpa-refill ka, daw 10 pesos walang iba mo. Kali ka mahal naman gurong surudlan sila sang daw container. Mahal tagpila nga daan na. Tagpila na guro, sobra na guro siya nabili ay. Sang container na nga blo, ginagamit naton Imo to daw drum yung nga blo, no? Drum to yun ako, pero ito yung problema kay bisan mag-burn out siya lawig. May, may bumba ko stubi. Oo, hindi ko yung problema. Yung Aksyon, siya tayo mo na problema po kurente. Kung mas pakamayuhon mo pa yung madulaan ka kurente, sang sa tubi, Aksyon, yung tubi kay importante, yung tawo mo. Si Vice Mayor Adrian Villaflor ho, sang Moises Padilla, monitor, dako man tuguro, Vice ang problema, no? Si Vice Mayor, ara ka monitor? Oo, siya. May padala siya? Hindi. Ga-monitor siya. Ka-monitor sila. Yuhuman ay Vice, Yuhuman talang ng mga problema, ta sa aton sa nga lugar. Ang Mrs. Padilla to na apektuhan man to. Oo, apektado man to. Mrs. Padilla, La Castellana. Isabela, si Aksyon dyan gani, nagpakalgi dyan gani, kuwan pa, sulod ng tubig. Ha? Sulod ng tubig. Sulod ng tubig, sang? Wala tubig sila sa Isabela. Gali ka? Ilim no tubig. Sila mo, may kwanto sa Isabela. Ay, sa mga tubig sa Isabela to. Problema nila sa Maxorex, tubig man, plus wala kurente man Amo kita subong ang sakripisyo, subong ti daw masubo ni nga Disyembre para sa pumuluyot ang nalitan to sa Southern Negros gido. Southern kag Central Negros gidang apektado. Kita ka rin sa Bacolod, pasalamat ali kati matamat na nabalik ang kuryente. Pila lang to ka porsyento ambal ni Art nga way pa makabalik ang kuryente. Ang amon to ko sa Panukoy to tatlo kagabi tong sakripisyo ko. Kagabi rin siya nagsiga mga alas 8 Aksyon Rex. Ito at least na matamat siya balik. Ipa niya gari subong niya, ang butang dumana to, wala pa ka na mabalik. Ang kay Tita Wilma, tong area, wala pa mabalik ang power. Sa Country Homes. Country Homes, ito may problema. Matibay ka pang latas ba kung diin mag-charge. Kapod kasi rin ko, basta hindi pa pagsiga kagabi. Ari mo ko sa station, nag-charge ba ko sa akon ng mga cellphone kagamitan pati panigana, Black Shores, pati at least kita din nakagulugin hawa, tagamay. Dito sa Southern Negros, sigurado ko, PO kito yan. Ang sitwasyon tinama, pato ng balay, mga nagkalawasak to. Iban to mga karabaw nila to, na to mga plangabuya nila. Bus kito halos, Naxorex, wipe out yung sang kwan, sang sining baha. Gani man? Amo na kailangan mga muyo lang ta, ngati, bisa na muna natabo sa ato, importante, buhi lang ta. Kaya silinda kung buhi ka lang kuno, may pag-asa mo. May pag-asa na. Yes, may kasanag na sa likod sinatanan. Sa
kadulom ko may kasanag mong Tiway kita da? ara Ayo di porma. Kaya hindi marniw Aradang kasanag tayo permi, no? Alaban Kay SM, no? Oh, Kaya mo alaban. na siya naghahatag sang kasanag. Sang Sabado nga atong na may tanan. kasanag, subong may kasanag man. Laban giti, daway ni Ha? Wala ni untat ka kasanag ni. Do hasta ni 31 nga kasanagay tanan mo. Ang gwasli task force kasanag mo. Ayo di porma. Si Mr. Janchong na ya. Tenso gani. Di si Mr. Janchong man? Si Mr. Janchong. Din sao? Ambot gani basi Do sako gid guro siya, busy siya. Galaylo manguro kiti bala niya mga Disyembre mo. Oh, laban. Siya to damo kini matake sa. Si Joan Milog, problema man sa mansilingan ni siya mo. Wala to kuryente kag tubig sila ko no. Amo gid ang problema. Grabe no. Okay lang na kung wala kuryente kay kuan lang na pero kung tubig na gani, paligo mo, panibin mo, imnon mo. Imnon mo tapos i-plus mo sa CR mo. Oh, Ay, kabudlay-budlay kay Jack Surex. Grabe no. Sus, mamasalim lang maya pa matulaan ka kuryente, hindi lang tubig. Oh, kung tubig na gani, malagit ang guwamos na. Thank you gid day Jinky di alagdon Mano siya padala sa Paskwa? Hindi nagpadala sa 50 cents so. Nakakuha na sa sangamon niya to. Amo gani, di ka ba bisikan batch pa, why na? Ang buta, day Jinky. Kaya pamangkot si Aksyon. Kay birthday gali man ni Mayor Markslin Subong. De la Cruz? Oo. Sa Don Salvador? Don Salvador. Mayor. Happy birthday. Happy birthday, may kita na? Ara. Ayo di porma. Pambirahon ta sila kay December man Oh, gani man. Kay Mr. B-Boy Villasoro, Star Mayo. Kay Doc Mayo. Ano kay Jinky na grupo ng Kay Mayo na? Jinky niya. Ay, okay. Ayos. Mayugit, no? Ote, way kita na. Way pa. Ayo di porma. Ay, kay Kapchad gali kag si Kagawad Jofred, kamusta sila man? Ate, harap sila guro Sa diin? Ayo di porma. Ito ways nagpabatsyag sa aton. Ba't ka kamustang barangay Robles to sa ila sa Kupan lang? Kamusta? Ang Robles lang dito, damo pa na pamalay kag. Oo, sa proper man na, pero may mga guwa-guwa pag din. Oo, ito si Mayor May ganito, yawan to kalambiyong sa tukod simpos ang bagyo sigurado ko may mga barangay man na apektado, actually. Sa area sang Banwa Cala Castillana. La Castillana, Isabela, Moises Padilla, amo na mga lugar nga apektado to sa Central Negros. Gani man. Pwede na Carlota kaya daw not so much ang problema sa La Carlota. Pero damo man to, brand out man sa La Carlota to. Do alos bala ang nasakupan sang Nosico, Axorex ng area. Ubos kaya problema gid tama to. May pating Sineco kati. Amo to nga may report ko nga nabaton dire nga ma-reinforce ang Iliko 2 or Iliko 1 kag Iliko basta Iliko group maabot diri sa Southern Negros mo do mabulig sila bla. Iyawa na sila patindo. Posti na mo tamo na posti na highway to sa Amato to kayo direkto sa Sipalay kag Ari si Aksyon na Brian no nagpadala dito sa Hinigaran kag Binalbaga nagkalatumba to yung postiya. Ang report nito kayo direkto bla sa Sipalay no baan lang area halos para nga posti tumba mong isipa bla may patindo ka na sila lawig na yan. Ay kung magalipot para mga ang imo nga taktas na po kasi pakalaba-laba mga daan. Pati naguro palambuta, naguro binula, nagsurex. Gani? At saka malabuta para 2022, naguro na kay December tagadaan. Tingi ban taga 15 days may ara ganit isa ka bulan pang estimate nilang ma-resume ang power pero hindi pa natanan. Dulom gina ka Pasko kag New Year para to sa taga 6 area surex. Grabe no. Ay grabe ka miserable kaya pangabuhi nila to. Dili ko mo na blang sini ko may nga kita magbulig sa kita ang buligan ng surex. Muna nga ti pangamuyuan ta natong mga kauturan sa Southern Negros. Bisan paano sige lang sikat lang ta. Importante buhi ta kon way ta balay paninguha lang Ayo ba ayo blandanay kati sa ulihi ang gobyerno ta hindi man na magdingot bulig sa aton Gani man. Eraton nga government, provincial government. Isidalom ni Go Blackson kag ni Vice Mayor Ferrer. Tiway kita da. Ayo di porma.
Pinano na to? Ati mabulig yung Bacolod City Police Office action. Mapadala sila team. Hindi, wala labot. Team niya kung gijay, bulig gijay yung mga used clothing, mga utensils, that even maamot-amot sila guro kwan, kwarta, Balaksurex, nga ipadala man nila dito sa Southern Negros. Amo ni plano ni Police Colonel Thomas Joseph Martir, ang PCP o City Director kati sang kahapon nga adlaw rin si CPNP mong nag-abot sa atos CPNP. Nagpatigay ito sa kunusang konferensya sa taran nga mga station commander kag City Director, Provincial Director kung ano ang sarang nila mabulig sa mga biktima sang bagyo dito sa may Southern Negros. Yari si Police Colonel Thomas Joseph Martir. Nagkantong ini si CPNP, no? May visit siya daw, gulpi lang itong visit niya. Nag-aerial survey to sila sang Saturday and may meeting man kami after the survey dito sa may Nopo sang Sabado. Nakita tamang doon how devastated the area. Katong gabi daw, jutay pa lang itong report yun, Eric, kasi hindi man kasulod ang text nila halin from dito, wala man signal. So na-receive lang to sang radar na sang gabi, sang Sabado, may mga dugang ba ito nga casualties. But anyway, the chief is contemplating also to send support. Hindi mo lang kami. Siguro ma-initiate man kami sang na-jutay lang ang contribution para makapadala man ta sang Bulig na dito sa nagyan sang bagyo. Siguro kasi mag-amot-amot man tayo sa mga old clothes or basi may mga extra monetary consideration sa mga amot-amot para man makapadala kita sa sang jutay lang. Pasalamat sir kasi diri sa Bacolod jud way kita matamaan unlike to sa ibang nga mga lugar sir, no? Because of the preparation, daw wala kita ya casualty or bisan injury lang. May mga evacuees kita sa eskwelahan but after pila lang ka oras nagbalalik naman sa ilay respective houses. Kag daw wala kita ya casualty. Aksyon si Police Colonel Thomas Joseph Martir, ang atong siling BCP o City Director diri sa syudad sang Bacolod. Report gikan sa Bacolod PNP, mga kaakson sa diin ka mga bahin sa Pinas, labuton ka sa amon balita ka serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric magpanood ng report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Standby na sa kayaksyon na Nelson Patinio, nahuntay dira sa unang distrito sang probinsya, live extension na Vita. For Christmas is tradition time. Traditions that call their precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Tanay balita ni Aksyon na Nelson Patinio, mapauna kitang distrito sang probinsya paribagong biktima o sang pagpanglutang na sapuan sa banwa sang Tubuso. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Nelson Patinio. Aksyon Nelson. Yes, aksyon na Rex, Anay Kapgo, sa Nasindaknaya, Barangay Tabunak, Banwa sang Tubuso, nasapuan na lamang nga patay sa kilid sang dalan. Ang biktima sa paglutang ang gingkilala sa kay Usil Huyua, 56 anyos, ang nasambit nga barangay. Ang paglutang ang natabo sa tong Disyembre 18 sa Sitio Maligon, Barangay Bandila, Banwa sang Tubuso. Action Rex, na-recover sa crime scene ang 3 ka mga basiyo sang kalibre 45, 2 ka basiyo sang AK-47. Samtang ginapahayag ni Pulis sa Captain Paul Kenneth Magan, hipi sang Tubuso PNP, nga ilanagin padala sa crime lab ang mga basiyo kagabala sa mga napatay nga biktima sa paglutang sa banwa sang Tubuso. Damlag pa nga ginutang sa nagligad nga simana Sanday Mariel Encarquis kag Ponciano Carbajosa Lonsay Pumuluyo sang Barangay Bandila, Banwa sang Tubuso. Yaring dugang nga pagpahayag ni Police Captain Magan. Sa mga killing sa mga banatong nga may pattern kag organize ang pagpatay sila.
Based sa aton sir nga no is maginalantaw na to is organized kini kay live sa 53 sir. Ano kini na sir is planuhan kini to ilulak kini naman ang biktima kay nakita nato to sa crime scene kaya na recovered evidence ng mga bottled water, and then may mga plastic na kinatan, naglalago sila sa kampo, tapos bilang position is makita nila o mga tulog at tao sa biyak, mga tulog, pabantayan nila sa okay. Ang pahayag ni Pulis Captain Paul Kinit Magan sa interview sang Aksyon na radyo dire sa Maya Banwa sang Tubuso. Amon Aksyon Rex ang madulong naton nga mga balita gikan dire sa Banwa sang Tubuso naga-report. Aksyon Nelson Patiño, mga kaksyon din kaman sa Pinas. Labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Dagang salamat sa imo bay Nelson Patiño gikan sa unang distrito sang probinsya. Kadtuan ta si Aksyon Roger Gotib sa sudad sang Escalante, 52 anyos nga lalaki ginsulod sa ila sining puluyan sang armado nga persona kagintero patay man ining biktima. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Roger Gotib. Sa detalye sining balita, Aksyon Roger. Salamat ko din ang iyong mga ini ang ilotang karahin sa nga syudad ng Escalante tabo alas 8:40 sa gabi kagabi gitabang sa may sitio sa Pinit Barangay Libertad syudad ng Escalante. Ang biktima gikilala kay Banat, i-Puentes 52 anyos sa Ginadya. Nag-residente man kining sitio sa Pinit sa Barangay Libertad sa among syudad. Pero sa report gisulod ini sa ini magtubo walong tanan ka mga armado nga mga persona tulog mismo sila balay samtang ini nagapanyapon kaya pagkatapos kinahagda ini siya nga magkuha and then ito sa kuha na sila puro yagin mahapak ini siya na ginhabalan nga naghan ka na naibaluan na igigang hatag informasyon sa army pagkatapos ini siya ang ginlotang makapila kami siya sa diin gituraan sa iya sininga kamatayon. Pero sa report matapos nga natabo ang krimen, nagparayo ining mga perpetrators, mga suspect nga nagasiling nga mabuhay ang NPA. Kaya nagdilit pa sa mga tao, especially sa pamilya, sa biktima, nga kung may pagpamangkot, kung sino ang may kaibuhan sa pagpatay. Sini sa kay Manlalat, siling nila nga ang naghimo sini, amo ang mga NPA. Sa karon pa na pa investigasyon sa kapulisan ito sa kay Police Captain Ryan Villasario ikonfirman nga wala pa man sang record kung pala ini nga persona ang may angon sa punasen sang army at siya din mga ginpahayag man sa mga grupo armado nga nagpatay kini sa iya. Oo, ako bang sa damon, investigaron namon kung tao ng isa sa army o kung ginawan pa namon significant sa army kung niya background base sa among initial investigation is nangunguman ng isang tao. Maraming pagkaroon na action tracks ang pag-usisa sa mga katapo sa kapulisan. Report ikan sa may syudad ng Escalante tato kini mga ka-aksyon sa iman kamo sa Pinas sa putod kamo sa among pagbalita ng serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Roger Gotib nag-report sa Bacolod Aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Roger Gotib. Kadtuan tang balita ni Aksyon Arlo Ticar sa ikatatlong distrito. Ini may kang tanan sa mga kapulisan sa Dakbanwa sang Sinay. Temprano pa nga nagparagtag sang pamaskwa sa mga pumuluyo sang Dakbanwa sang Sinay. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Arlo Ticar. Aksyon Arlo. Aksyon Rex, ang mga katapos ang Silay City Police Station ang nagpanghagta o kung nagpanagtag ini isang temprano nga pamaskwa sa mga pumuluyo sang Silay City.
Ilabi na yadtong mga napiktuhan sa nag-aging bagyong Odette diri sa probinsya sa Negros Occidental. Ang Silay City PNP pinaagi sa pagpamuno ni Police Lieutenant Colonel Robert Pitate, amo ang nagpanguna sang team nga nagpanghatag sang temprano nga pamaskwa sa iya mga pumuluyo o sa mga pumuluyo sang Silay. Ilabi na nadtong mga residente sa may sitio Takas, Barangay Balaring, Dakbanwa sang Silay. Kaupod sang Silay City Philippine National Police nga nagpanagtag sa mga pumuluyo, amo si Sergeant T.R. Hamilarin sang 79th Infantry Battalion Philippine Army sa idalom sang supervision ni First Lieutenant Billy J. Serafica, ang Bravo Company Commander sang 79th Infantry Battalion Philippine Army. Sari-sari nga mga items ang nabaton sa mga pumuluyo sa nasambit nga lugar bilang pamaskwa sa ila sang temprano sa mga kapulisan diin ini sila ang nakabatya gid sang tuman nga kalipay sang ila sini nga mga nabaton kag nagpasalamat mang sa dako sa ginhimo sa ila sa mga kapulisan. Samtang ang ginahimo sang ini sa mga kapulisan sang Silay City Police bilang kabahin lamang sa ila pagpakita sang pagkabalaka kag pag-ulikid sa mga pigadong nga mga pumuloyo sang syudad. Reporting live from 3rd District sa probinsya sa Negros Occidental, this is Aksyon Arlotica reporting. Mga kaaksyon, diin ka man sa Pinas, laboton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Arlo Tikar, balita gikan sa ikatatlong distrito sa atong sining probinsya. Makabulig sa constipation, balukang constipation is another makabig nga balatian sang tanan nga balatian daw may amay no. Constipation gintingob ni nga puwersa sang pito aryo para sa ikayong lawas kompleto ang benepisyo. Evergreen Herbal Capsule, no? I-quality products ang Dokiko Alternative and Health Food Center, ang Evergreen Herbal Capsule aprobado sang Food and Drugs Administration. Magtumar lang adlaw-adlaw sang Evergreen Herbal Capsule ang inyo katimbang sa ikayong lawas naton tanan, no? Para sa dugang sining kasayuran sa For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,
Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Campo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung naman naman-amat ang kami sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag baptism of fire to my part because the year nga nagsulod ko, ito kadamog ko dito at that time. No, si Bulig Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtamog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subo ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod
nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawa tang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadikada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato din ang main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimula ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pambuhi. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Nakas respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagido, no? Nga naman ang baka! Tuto, sobra ka na! Sobra ng baka ba? Sobrahan man! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance. Ang relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kag na siya, magsinig ka nga Jack Balaan, Virador, aral sila sa palibot natin. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon kinagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARB number 1. Ato mo lang 500 pesos po da kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginakot ko o tuwini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi. Lang nata sa Tiyempo, diri sa aton sining pangalagad, pasensyang way ta malabutan sa sining hapon, sa aton sining presentation diri sa Aksyon BBB. Salamat gid sa inyo sining pagpakigupod. Lang nagita sa time, standby na sa This Is My Life. Igasunod sa diligid lamang manugay upod kay Aksyon Wilma Sugaton 5 days before Christmas Day.
Kag 12 days before pa man mag New Year's Day, mga kaaksyon. Salamat gid ako ang inyo sa kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong, mga kaaksyon sa din kaman nga bahin sang Pinas, labuton ka sa ngamon nga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka-edisyon sang Aksyon Balita, Banat, Bulig. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon!